Sa number 2, $60-day nga price freeze ang ginapatuman karon sa mga lugar nga napaidalom sa state of calamity. Sa advisory nga ginpagawa sa Department of Trade and Industry, may kangtanan sa pagpatuman sa Republic Act 7581, ginapatuman ng 60 days o kung 60 ka adlaw nga price freeze sa tanan nga basic necessities sa mga lugar sakop sa Region 4B, 6, 7, 8, 10 kag ang Caraga. Sa Cabancalan City, ginapatigayan ng special monitoring sa pagpamuno sa DTI Negros Occidental Consumer Protection Division kag sang Local Price Coordinating Council. Ini sa pagpasiguro nga estable ang supply kasumuman ang presyo sa apektado nga lugar. Nalakip na sa ginamonitor ang mga hardware stores, water refilling station kag mga nagabaligya sang generator sets, labi na karon nga mataas ang demand tugas ang kakulang sang supply sang kuryente. Dapat sunod sa DTI, magapabili ng presyo sa mga balaklon kasubong sang presyo sini antes matabo ang bagyo. Sarang mapasakaan sang kaso ang mga madakpan nga nagasupak. Padayon man ang panawagan sa DTI sa mga negosyante nga likawan ng price manipulation kasubong sa hoarding, profiteering kag kartel. Pwede mag-report sa hotline. Ang email r06.negrosoccidental@dti.gov.ph o kung sa Facebook DTI Negros Occidental PH o kung sa diin man nga DTI Negosyo Center sa inyo nga lugar.